Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag diyan na top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Utod nga lawas ang lapsag na sapuan sa igad sang baybay sa Banwa sang Valladolid. Na-dismiss nga acting municipal treasurer nag-file sang appeal sa CSC. Na-suspend nga punong barangay liwat gid pasakan kaso sa konseho. Mga LGU ngayara sa boundaries ng Negros Oriental nagpabaskog sang ilang mga checkpoint para sa kasapatan. Kag sa good vibes, pamilya nga nagakabasa sa sulod sang balay kung mag-high tide gin patindugan sang bag-o nga balay. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Mawar nga posible magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes o kung Sabado ang ginahandaan na sa mga LGU. Sa Biyernes o kung Sabado, ginalantaw nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo kag pagatawgon bilang Betis ang Pag-asa. Sunod sa Pag-asa, naghuyang ang Typhoon Mawar nga una ginatan-aw nga main super typhoon nga may kabaskugon nga 175 tubtub 215 kilometers per hour. Gamay lang ang tsansa sunod sa Pag-asa nga ini ang mag-landfall sa Pilipinas. Pero sunod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno sa Bacolod DRRMO, ginasugura na sa mga kabarangayan ang pagpanghanda sa mga evacuation areas pati ng declogging operation. Inibangod magluwas sa bagyo, may duha pa ka weather disturbance nga sarang makaapekto sa syudad nga nalakip sa low-risk areas. Sa ila pagsapol, upod Sunday Mayor Albi Benitez kag mga volunteers o kung mga volunteer organization na istoryahan man ang paghanda sang logistics kag relief goods. Natatawag kami sa pre-disaster risk assessment to inform the barangays, atong council so that we can prepare. Although hindi kita directly affected sa typhoon, however, it enhances the other system that will cause rain. Sa number 9, pag-raffle sa mga stall sa annex building sang Libertad Market ang pagasuguran liwat sa Hunyo 8. Nagdesisyon na ang pamuno ng Local Market Committee nga ilakip sa raffle ang masobra 300 ka mga market vendors ngayara sa ilang master list. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, sa Hunyo 8, liwat nga suguran ang raffle, makaligad man nga wala ini madayon, tugas ang pagpamalabag sa mga market vendors nga wala madala sa master list. May 98 ka stalls ang available sa ground floor sang bag-o kaayo nga merkado, kag may 115 pa ka mga bakante nga stalls sa second floor. Tuyo sang komitiba nga tagaan prioridad ang mapaslawan sa raffle nga makabaligya naman sa ginaduso nga night market. Plano man sang syudad nga temporaryo sila nga matagaan sang pwesto sa kilid sang dalan nga malapit lang sa merkado. So parang ara sa list kung nalantaw namon, kaya kasi may mga duplication, mga 300 plus. 300 plus. Then kailangan madala sa raffle. Amo to siyang ginapan, kaya ang slots, doon lang sa mga 100, 200, ang mga gina-penalize talaga. Mabalik ka. Sa number 8, pag-convene sang Price Monitoring Council ang ginahinyo agud to mapaiway ang pagpamentaha sa mga hog raisers tugas ang hog cholera. Ginapaanggid ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang pagtukod sang tikang kontra COVID-19 kasubong sa hog cholera kag iban pa nga swine diseases nga karon nagaapekto sa hog industry. Gani magluwas sa pagpatuman sang border checkpoints na nawagan man ang BC Alcalde para mag-convene ang katapos ng Price Monitoring Council agud mapaiway ang pagpamentaha
Ilabi na sa mga backyard hog racers. Nagapati si familyaran nga tungod sang epekto sang hog cholera kag pati na sang kabalaka nga dala sang African swine fever sarang pamentahaan ng mga backyard hog racers agud nga mabaligya nila ang ila nasagod nga baboy sa mas barato nga presyo. Gindugang pa sang BC Alcalde nga dapat man bantayan ang presyo sang baboy sa mga merkado agud maproteksyonan ang industriya. Samtang nagapadayo naman karon ang ginapatuman nga inventory sang City Veterinary Office sa mga backyard hog farms sa syudad. Suportado man ni familyaran ang panawagan para sa pagpatigayon sang libre nga vaccination program para mapunggan ang halit sang balatian sa mga baboy. Ang presyo ito po, klaluan ng backyard. Baklo na nila barato kung tama. But ang presyo sa market, sa port, ang mga Japon. Now karon kung i-convene mo ang Price Monitoring Council, makontrol yan ang concept ng ginay mo sa DA, sa Sibuyas Mumbai, makontrol mo ganing baklanay kag baligyanay. So you are helping three. Ginbuligan mo si backyard breeder, ginbuligan mo si vendor, si buyer, ginbuligan mo si consumer. Sa number 7, Mayor Albi Benitez ginapaabot nga madesisyonan na sang COMELEC ang petition for registration sa ginatukod nga political group nga kilusan na nagkakaisang Pilipino ukon KNP. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez ginatigayon nila nga na-comply ang mga requirements pati na ang pagsabat sa mga pamangkot sa hearing sang COMELEC and Bank angot sa petition for registration sang kilusan ng mga nagkakaisang Pilipino o kon KNP. Isa ka political party kag movement nga nagaduso sang paghugpong sa mga lideres sang pungsod para malabot ang tinutuyo sang gobyerno. Ginapaabot sang alkalde nga amo man ang napili presidente sang KNP nga madesisyonan na sang COMELEC ingila nga petisyon sa Hunyo. Suno sa alkalde, nalakip sa mga katapo sang ginatukod nga partido ang mga opisyales halin sa 18 ka mga distrito magluwas sa mga lideres pati ng miyembro sang Senado nga nagpabutyag na sang interes. Ginsiling man ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga handa siya nga pamatian ang tinutuyo sang partido samtang wala pa man sa nabaton nga opisyal nga imbitasyon halin sa KNP. Patapuso namin anay nato ng registration and then we will start inviting. But as of now, ang focus naman isang registration anay kag ang mga iban nga nag-signify sang intent maupod. Kumuna na mga ginahim. Kilusan. Itawon kong ila vision. And mamati tayo. Kaya ang focus is more on unity. Which is very important sa ato. Naman ang kulang. Why kita nag-progress. Tungo divided ka always. Hindi tayo united. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos mabunggo sa puno sang kahoy. Patay ang rider sa motorsiklo matapos ini magbunggo sa puno sang mangga sa Barangay Marcelo sa Banwa sang Calatrava sang Lunes sang kaagahon. Ang biktima amo si Fortunato Nepalar, 27 anyos, suno sa PNP. Gikan sa pista si Nepalar kag nagpauli ini nga nakainom. Nakita sa mga residente suno sa pulis nga nagabalang-balang si Nepalar nga nagadalagan sa dalan. Kag sang mag-agi sa kurbada nga bahin sa dalan, didto na siya kag nagrekta sa puno sang mangga sa kilid sang dalan. Dead on arrival sa ospital si Nepalar. Sa number 5, sa syudad sa Kabangkalan, isa man ang patay kag isang pilason sa pagbungguanay sang duha ka mga motorsiklo. Patay 36 anyos nga si R. Chris Capadocia matapos ini mabungguan sang isa man ka motorsiklo kahapon sang aga sa Barangay Tampalong sa syudad sa Kabangkalan. Sunod sa PNP, nagadalagan sa separado nga lane ang motorsiklo ni Capadocia kag sang isa pa ka motorcycle rider nga si Patricio Bacsan Jr. Madasig ang pagpadalaga ni Bacsan sang iya sini nga motorsiklo sunod sa pulis kag sa paglabot sa makurbada nga bahin sang dalan, naglapaw ini sa piyak nga lane kag nagbunggo sa motorsiklo ni Capadocia. Natumba sa konkreto nga dalan si Capadocia nga among nagresulta sang iya kamatayon. Pilason man sa pagbungguan ay si Bacsan.
Sa number 4, utod nga lawas ang lapsag na sapwan sa higad sang baybay sa Valladolid. Isa ka utod nga lawas ang lapsag na sapwan kahapon sa kilid sang baybay sa barangay Tabaw sa Banwa sang Valladolid. Suno sa PNP gikan sa pusod tubtub sa tiil sang bata amo lang ang nakitaan. Bag-o nga bunag ang lapsag suno sa pulis bangod yara pa ang iya sini nga umbilical cord. Posible na utod man ang lawas sang bata suno sa pulis bangod sang pagbunggo-bunggo sa balod ilabi na nga mahumok pa ini. Ginahibalo karon sang PNP kung sino ang posible naghaboy sang lapsag sa baybay. Sa number 3, wala pa man matapos ang suspension batok kay Barangay 16 punong Barangay Joseph de los Santos pero liwat siya ginpasakaan sang panibago nga reklamo sa konseho. Sa Hunyo 7 pa magatapos ang suspension order ni punong Barangay Joseph de los Santos may angot sa kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct, serious dishonesty and conduct prejudicial to the best interest of the service. Ini may angot sa delay kag wala na palabot nga sweldo sa mga barangay officials kag pati na ang mga barangay workers. Pero karon liwat ingin pasakaan sang administrative case ang punong barangay bangod sang kapaslawan nga makatambong sa regular session sang barangay. Suno kay Councilor Alvictor Espino, pamuno sang Committee on Laws and Ordinances, mismo ang katapos sang barangay council ang nagpasaka sang reklamo batok kay De Los Santos makaligad sa iya unauthorized nga 5 consecutive absences sa sesyon sang barangay. Ginhinyo man sa mga tagreklamo nga mapaydalom liwat sa preventive suspension ang suspended nga punong barangay. Sa number 2, nag-file sang appeal sa Civil Service Commission ang na-dismiss nga acting municipal treasurer sang Banwa sang Isabela. Suno kay Attorney Cesar Beloria Jr., ang abogado ni Nanette Escarda, ilan na ginpagkamaayo nga hindi na mag-file sang motion for reconsideration sa talatapan ni Governor Eugenio Jose Lacson nga amo ang nagpapanaog sa desisyon nga nagadismiss sa serbisyo kay Escarda bangod sang grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds. Tigaylo, suno kay Beloria, sila na ang direkta nga nag-file sa talatapan sang CSC sa Quezon City. Ang iyang nga kliyente suno sa iya ang wala nagapati nga commensurate o kung nagakaigo ang pamatbat nga ginpapanaog sa iya sa kung ano ang natabo. Ginako man ni Escarda nga may nadula gidman nga kantidad sang siya ang nagapungko bilang acting treasurer sang Isabela kag ginarespeto sini ang jurisdiction sang probinsya sa iya pero ang iya nga pag-file sang appeal ang kabahin sang due process suno kay Beloria. Ginapaabot man nila ang pag-file sang criminal charges sang Banwa kag handa naman ini nga atubangon ni Escarda. Sa pagpakita man sang good faith, handa nga bayaran ni Escarda ang 2.6 million pesos nga cash nga nadula. Ang iban sa iya nga himata ang nagbaligya na sang propiedad para lang mabayaran ang nadula nga kantidad. Nagapabili naman nga wala natandog ang 3.8 million pesos nga kantidad sa cheque. Ginklaro man ni Beloria nga ang ginreport nga wala na liquidate nga 972,000 pesos nga cash advance ang na-liquidate na. Cash advance yadto para sa mga benepisyaryo sang Typhoon Ude. We opted not to file a motion for reconsideration anymore. Anyway, ultimately, Civil Service Commission will decide yan. Para makuha yun ang iyang mga benefits. Yes, of course. Of course, the theory there is that my client does not believe na commensurate on penalty of what happened. But we were able to explain in this appeal. Hopefully that the commission will also, side with my client and of course respect the prerogative of the provincial government. No? Although there was an admission nga may nagkaladula yun na. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga local government units sa boundaries ng Negros Occidental kag Oriental ang nagpabasog na sang border control kontra African swine fever. Sa Banwa sing Inubaan, nagdugang sang personnel ang Banwa para mas hugot nga mabantayan ang border kasunod sang ASF case sa Negros Oriental. May napahamtang nga ASF checkpoint sa Barangay Sangke, Hinubaan, ang pinakauli nga barangay sang Negros Occidental sa Sura.
pagkatapos sini sa Basay, Negros Oriental na. Sa ilang monitoring, suno kay Sherwin Sapian, Executive Assistant to the Mayor, wala pa man sang may nagtinguwa nga magpasulod sang baboy gikan sa Negros Oriental. Nagapabilin naman nga hilway sa hag cholera ang hinubaan, kag nagapabilin estable ang presyo sang baboy. Sa Kabangkalan City naman, nagapabilin ang checkpoint sa border sang Kabangkalan kag Mabinay sa Negros Oriental. May footbath nga gin-install. Sunod kay Mayor Benji Miranda, may border control man sila sa tunga sa mga kaiping nga banwa kag syudad, kasubong sa Himamaylan. Ang mga animal quarantine checkpoints sa mga border sang banwa kag syudad, kabahin sa biosecurity measures, labi na nga may hog cholera cases nga na-report sa 11 karon ka mga LGU sa probinsya. Wala sang hog cholera case ang syudad. Presyo sang baboy sa merkado nagapabili naman sa 240 pesos ang kilo. Pero live weight suno kay Miranda ang nagabarato kag nagadangat pa ini sa 120 pesos ang kilo. Sa Ibi Magalona, plastado naman ang animal quarantine checkpoint. Suno kay Mayor Marvin Malacon, nagahagan-haga na ang cholera cases kasunod sa pagpanagtag sang bulong para diri. Sa mga apektado nga lugar, padayon ang pagdisinfect sa mga tangkal kasubong sang saga sa Sabago. Sa March 23 nga datos ng Provincial Veterinary Office, nagdangat na sa 5,252 ka mga baboy ang ginreport nagkalamatay. Ang kahalitan nagabalor sang 63,509,850 pesos. May araw na existing, so nadugang na to sa personal. Inasituate nga all policies are in place and are implemented, no? Kag bilang first line of defense, kumbaga, diri sa probinsya, isa sa mga first line of defense sa probinsya di sa ato ni ASF ug cholera, ginapastigtuhan niya gid ang border. And in fact, hambal niya nag-augment pagit siya extra personnel, no, diya sa border naton. Sa Good Vibes, kung mag-high tide o kung taob nagakabasang isa ka pamilya sa sulod sa ilang nga balay. Ini ang rason kung nga ginpangitaan sang pamaagi sang katapos sang kapulisan nga mapatindugan sila sang balay nga mas mataas. May report si Romeo Subaldo. Ini ang itsura sa balay sa pamilya ni Rose Jean Amarela sa Barangay 6A sa Victoria City. Kung mag-high tide, nagasulod sa ilang balay ang tubig kaysa higad lang sang baybay. Gani, kung magsaka ang tubig, nagatindog lang sila ni Rose Jean para hindi malapawan sa tubig dagat. Ano sa sitwasyon sa inyo di balay? Diba? Mag-ulan ka, kami kag magtao, balaga kalabot kami sa tubig. Isa ka sa inyo sulod balay? Kung magdako-dako, hindi lang. Oo. Tinulilo ba kung magsaka ng tubig? Gatindog. Ha? Gatindog. Tindog lang? Basta Magunas. Natabuan nga naka-mangrove planting ang katapos ang First Negros Occidental Mobile Force Company sa area kag nakita ang ilang sitwasyon. Naluoy ang mga pulis gani ginpangitaan sa pamaagi nga mabuligan. Tapos nakita naman yung sitwasyon nga basa sila. Tapos yung apop nila, yung kita naman sir nga nipa. Tapos basa sila daw, consider may dala sa bata. So yung bata niya, aragin si mamo, so pila pa lang pagulan. Tapos may mga gagmay pa sa. Amo to sir nga saga pangamuyo sa daw nga pwede sabto ng pangamuyo nga ni Lord nga mga kuburan sa balay. Gani, pinaagi sa project pag-ulikid sa mga pulis kag sa bulig sa ilang mga partners nagakuha sa mga construction materials sa mga pulis. Sila mismo nagbulig sa pagpatindog sa bag-o nga balay para sa pamilya ni Rose Jean. Mas mataas na inisang sa daan nila nga balay. Ang mister ni Rose Jean nagabulig man sa pagpamanday. Ang ilang mga kaigod balay nagbulig pagid gani ang pensaranay sa mga pulis nga isa ka semana nga proyekto mas nadasig nga natigayon. Felix Yusay Foundation ng barangay official na course ng barangay 6A. Tapos ang sa Canlaon Lands sa Primation sa Bacolod. So mga stakeholders pa nato na community daw sir nagmando para bayanihan system. Community kaya nga sir lang, so we're expecting supposedly 1 week pero because of the bayanihan system napadasig ato nyo bra. Pensaranay ni Rose Jean, construction materials lang ang ihatag sa mga pulis. Dako ang pagpasalamat niya nga pati ang mga pulis nagbulig sa pagpamanday. Daw pareho lang kuno nga nagdaog siya sa loto sa nabato nila nga bugay. Doon nagdaog lang bagay naman, doon nagdaog lang kami, sobra pa kami sa nakadaog kami sa loto.
Isa lamang si Rose Jean sa mga nabuligan sa Mobile Force Company nga natukuran sang panibag-o nga puloy-an. Barbs, do kayo lang no nga magluwas bala sa local government kay national government kay may mga pabahay program karon. May mga agencies na kasubong sa PNP na nagabulig sa mga informal sector families nato. Kag Nick, no, project pag-ulikid, dalayawon ang ininga kasi sa binuhatan. Kagkabay pa damo pa ng mga organizations nga magtanaw man magbulig sa mga kauturan naton. Kagamuyad to mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay ginsakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.